Action Ryan. Agwag mo yung gabi sa kapamati sa Action Radio. Tari kami kapamati sa subong sa imong balita. Aha. Sir, una sa tanan, medyo dasig-dasigon ta lang. 3,000 pesos para sa inyo. First tranche ina, sir, no? May second tranche pa ni. Actually, ang nabalaan ko lang, first tranche lang nga 3,000 pesos lang. Oo. Wala pa yan nagambal nga second tranche. Aha. For the, I understand, do nalakip ka mo sa 5 billion to mo. Kaya dapat 2.5 lang ni mo. Tapos, first and second. Pero tulaton ta lang na, no? Kung may, pwede ka nag-adjust lang gamay, sir? Okay, tapos. Okay, sige. Sir, ang 3,000 pesos sa imo paglantaw, dako na ni nga bulig sa inyo or daw kulang gid? Anong sitwasyon, sir? Actually, ang nga nalagat, hindi kulang na sa puti, wala ka mang nahilo. Dali gid la. Action Oliver, paki-istorya liwat kay Sir Malakad. Tungod na sa... Okay na. Ano, sir? Okay, good na. Ano hambal mo gina, sir? Liwat bi, sir? Nadula kita. Ang 3,000 pesos, sir, balik kung ato yung ipamisawan kulang na sa aton nga mga mananagat. Pero wala man sa mahimo, kahit tungod nga ang aton nga gobyerno, kapang laghap man sang kwarta, sa para sa aton yung mga pamuluyo, nga kinanglan man sang kini nga budget. Sa amon nga mananagat, kinapasalamatan na lang namon, sir, nga matagaan kami sa 3,000 pesos. Kaya dako na nga pribilehiyo sa amon nga mga mananagat diri sa Bacolod. Sir, pagsaka nga 13 pesos, ano na inyo, sir, ng crudo na inyo, sir, no? Ang mangingisda, no? Crudo. Crudo na sir, amon nga, ano? Diesel na sir, no? Crudo, amon na abi, no? Diesel. Sir, pagsaka sa Martes 13, kumusta? Nakapalawod pa ka mo? Anong sistema? Actually, ang amon niya mismo yan, siya nagsaka na yan, sige palawod namon. Kaya tungod nga, kung hindi kami magpalawod, mas lalo pag magutman ang aton mananagat, pag wala na tayo pakaon nga isda sa aton mga pumuluyo dito sa Bacolod. So, medyo nagsaka ang inyo sining budget for gasoline, abi? Dako ginang nagsaka, sir. Pero may guloginan siya paman ka mo. Kumusta ang pangisdaan? Actually, sir, ang amon nga pagsaan, siya ulot tigado, ang importante sa amon nga mangingisda, may pakaon kami sa pamilya namon sa matagadlaw. Amon ang pinaka-importante. Kag makabulubaligya ka mo, abi, ano? Makabulubaligya, oo. Ano na inyo, sir? Kay kabalo ko may mga isdaan, iyang crudo, baylo, isda. Daw mo nabi may naga-finance. Kamoy, sir, personal nyo na ang ginabakal ang isda na ako may finance man? Actually, ang amon dito sa Punta Taytay, may mga komisyonan na kami ng mga Peter Talk. Na mga komisyonan kami ang ila isda. Ginadulong nila sa amon sa komisyonan. Kami mismo nagabaligya sa isda nila sa aton nga mga baligya sa merkado. Ati okay magali, ano? Pero bulubatsyag gid man sir, no? Dako gid ang pagbatsyag, layo gid diferensya. Dako gid sir, kay dako gid kayo nagdugang sa crudo, kay isa na lang crudo, mag 65, 64 ang crudo naton. So, tigid ka dako, kung galing ka wala naman ta mahimo, kay tungod sa problema dito sa iba nga pungsod, agwan tahon ta na lang gid ni, kasi importante sir nga makapalawod kami, pag may mga pakaon sa aton mga pamilya. Aside sining subsidy abi nga 3,000 pesos, may ara kamo ya sir or pariyo na sa 4-piece balay nga hindi 4-piece for mangingisda gid mismo nga mga subsidy yang inang long time iya bala nga subsidy ha. Wala sir, wala. Way gid gali. No? Wala gid sir, wala gid ya. Sa panahon sa pandemya sir, almost 2 years kita nga medyo pigado gid sitwasyon ta. Kumusta ka mo da sir? Sige man dapon ang amon sir nga palawod sir. Sige man dapon siyang pandemya, sige man amon palawod kay kinanglanon gid ang kwadi kun nahulat nun ang iyasang gobyerno, dako na nga gutom ang magyan sa aton nga mga mangisda, kag sa aton mga pumuluyo nga wala sila kuhaan sa isda. Kung sa bagay ang isda essentials ina mo no, or parts ng essentials ina, so pwede ka mo ya kalibod, pwede ka baligya, pwede lang tanan pero wag gid problema padayon lang gid ano. So, padayon na sir. Sir, aside sa national nga subsidy, may ara ka mo sa local nga ginabaton subong. Why? Actually, nakakuha man kami sir sa
national sa Duli. Ah, Sa okay. Duli man nga sang 5,000 Oo. na ginhatag nila sa aton mga mananagat sa farmers. Nakabaton man kami. Ati okay magali no, pero ti amo na mention mo kay na way gin man tatod mahimo ang 3,000 pamiyan-piyan gina. So ano na sir, direkta gina bakal ano na sa inyo da sir? Anong paghambal, cash card man na or cash? Wala siguro, cash gina siguro, sir. So, Cash cash. masakay, actually na, sir, ang tagaan na nila, ang mismo, ang mananagat nato niya naka-PCR. Aha, okay. Naka-PCR lang. Bali may naka-PCR ka sa gobyerno, tagaan ka. Okay. So kung wala ka naka-PCR, wala ka tungalan sa nasyonal. Kumaga daw Dito miyembro ka ikaw? hindi ka madala. Kumaga daw miyembro ikaw sir, damo sina? Oo, lumimbro ka sa nasyonal kung naka-PCR ka, naka-PCR box registration. Okay, so diri sir sa imo nga sakop sir, diri sa Bacolod iya, kumusta halos kamo tanan member? Oo, bali ang sa amon daw mga 3,000 adi ang naka-PCR, sir. Ti mayo gid. So, 3,000 ka mananagat ang naka-PCR gid. Ti mayo gina dako gina nga bulig no. Pero ting pamangkot ara na. Wala pa, sir. Ginapaabot pa. Wala na ginapaabot na ton. Mga san ano kunong hambal nila sinong communicate na sa inyo sir? Halin sa ahensya? Actually, ang aton nga BIPAR, kag ang aton nga Department Agriculture, Bacolod, Aha. amo na sa mismo nga communicate sa amon. Aha, hindi na ko gusto makabati nga ang 3,000 nagimo na lang 2,500 ha. Sir. Sir, Oo. mas labig na sir nga kinanglanon sa aton mananagat sa subong. Sobra na ya. Amo na nga ang 3,000 paglantaw ko ano man lang naman prangkang istorya. Prangkang istorya tapos kupitan tapada 500 pesos aber sir, ano. Or base may iptanay pa nga kung hindi ka bakunado, hindi ka kabaton 3,000, anong bati-bati nyo da? Wala na, sir, wala na ya sa amon. Actually, ang sa amon na sila pag 3,000 ginaya gaabot sa amon. So wala niya ga dati ko yung ginakupitan kami nga mga mananagat. Ay kung ano ang nahatag mismo sa gobyerno, amo man ang gaabot sa tao. Galing kay direct na pila mo. galing kay kon mangingisda ka ti inang proven gidya nga may ara kaya sang makina nga ginauyatan sir mo no. Damo na abi. Oo, sir, oo. Kay kung ayuda lang ni siya nga listahan na iti ibanda do madisgrasya pa. Amo gina sa dumadisgrasya pa, sir. Damo sina ano. So sir, ano pa ang kwan aside sa dole to ining 3,000 pesos so far do amo naman lang gining ginapabot-abot you know. Nakabaton pa man kami sa BIPAR sa sang bali 3,000 nga cash, assistance, kag bugas tunga sa sako, kag may itlog nga 2 ka tray, kag 2 ka bilog manok. Amo na nga mo niya na benepisyo sa BIPAR. Okay, good. So, may una idea ka sir kung pila amo tong mention mo kano 3,000 tanan no, amo to kay na no. Ang kabilugan na sa Bacolod lang. Oo, mga 3,000 sa lang naka-PCR. Amo na siya makabaton ba? Pero ang mga mangingisda ginaton diya mga pila kabilog. Actually ang mga isda di sir, actually dala na sa sir ang ang sa 3,000. Dala na sir ang ibang mga pansing sir. Ay, okay. Budo mo mo. Mga isda sir, almost mga 2 lang ni kalibo mo atong mga isda. I see. So may mag 3,000 kung ako ya kandidato ya asaguron ko ni subong aksyon Oliver, di ba sir? Diego, sir Malakad sir no? Salamat sir. Importante gina sir. Importante gina masagod sir kay kinanglanon gid sa aton mananagat. Kung ako bisubong nga papili konsyal sa Bacolod Action Oliver, Sir Joaquin sir. Buwas siya makadto ko na din sa imo ya kag magpakilala nga kapapili ko councilor mo. Pila ka mo din. Galing sir kay Stefano sir ang gabulig nga suporta sa amo sir ang Grupo Progreso. Grupo Progreso. Sa amon nga mga mangingisda, Grupo Progreso ang amon na ginapasalamatan kay sila ang gasuporta. Nakita na yan mismo ang grasya natagaan kami benepisyo. Grupo Progreso. Hindi, guro. I-clear ta lang, guro. Kwarta niya sa gobyerno. Sa idalom lang sang Leonardia Administration. Pero at mismo sa maski paano, natagaan kami sa mga benepisyo. Kaya kung wala man sila mismo naghatag sang ilang donation, hindi man kami makatilaw. Yes, correct na. Amo nang klarohon tagid Mr. kay magambal kita nga Grupo Progreso is kuha na siya inang local nga political group bala name. Pero so hindi being administration naghatag
kwarta sa Oo, gobyerno ina. kay ang amon mo na sad ang ginatag sa amon ang donation at least mismo nga ang pumuluyo sa bakulod nga mga isda. Aha. Maski pa no bisang gagmay nakatilaw Aragid. kami tanan. Bauti mayo gid sige. So kabay pa sir ang 3,000 da ha makaabot gina sa inyo ha mga dason nga mga inadlaw kay importante gina para sa inyo, no? Oo, sige sir, amo gina sila pinapasalamatan amo sir sa kung magkaabot sila nga mga grasya. Aha. Ay, Amon. mamayong gabi lang ko nagali kay Father Agustin Hinayan. Naga-monitor gi siya gali as always gali sa akon dire. Oo. So, Oo, ayun na si Father kay oo. alerto sa amon nga mga mangisda man. Yes. So, kay ganigan nakibot ko sa nag-chat sa ako, may ko kakilala tapos nahuya gid ko nga si Father galito, na. Salamat gid. Oo. Sige. Sir, Joaquin Malacad, thank you gid sir sa time at least sa balaan ta nga mo na sitwasyon nyo da sining 3,000 pesos. Thank you gid. Oh, thank you sir. Thank you ngayong gabi kita nagapamati sa subong. Sige. Passion Radio. Ngayong gabi kita tanan. Action firing line. Sir Joaquin Malacad